Hello! Mayang hapon, welcome to my vlog. Hambal nila, isang katigulangan sa una nga kita ko no, naglusot sa kawayan. Sang una nga panahon, ang kawayan well known gid para sa Pilipino. Kag sa aton man nga taga Pilipinas nga kung diin ang mga tawo sang bag-o nga henerasyon at sa daan nga henerasyon nagapabilin gyapon ang aton nga pagsinalayo kag sa aton nga paggamit sa sini nga buluhaton sa aton sa Pilipinas, kundi ang bamboo tree o ang kawayan. Ang kawayan damo mausar, patindog sang balay, mahimo sang mga mebles, mapatindog o kung ano man nga mga galamiton sang aton panimalay. Ang kawayan masaligan gid kag may lain-lain nga color ang kawayan. May ara kita nga green nga kawayan, nagid ang regular na kawayan, kag may ara man nga yellow nga kawayan. So aton diri sa Negros Occidental damo gid kawayan sa aton. Bisan diin ka magkadto may kawayan gid. So ang kawayan masaligan gid sa aton nga pag sinalayo sa aton pang adlaw-adlaw, sa aton panggawi, kag kung may ara kita nga ilituton sa aton nga pagpatindog sang balay, ang kawayan masaligan gid. Kag ini si Kap Tamboy, ang inyong tagapagtanggol, ang bag-o ko nga nadiskubrihan kag ipakilala sa inyo ang bamboo tree ka kumbaga sa Ilonggo kawayan. God bless and mayong gapon sa inyo tanan. Ini si Kap Tamboy, ang mabinuligon kag guwapa. Charot.